Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga occupant sa mga stall sa Manukan Country wala makabayad sa utang sa syudad. Ang serbihan kay nasang aga sa notice to pay and vacate. May report si Nico Delfin. Pwede tao. Ginbalikan sa katapos ang City Legal Office Enforcement Team ang duha ka mga stall sa Manukan Country kag ginserbe ang notice to pay and vacate sa mga occupant kaina sang aga. Ila naabtan nga isa sa mga stall ang may kadena kag may tabon na nga tela. Suno sa occupant sang stall nga si Rosini Haranilla na utdan sila sang kuryente humalin pa sang Nobyembre. Gani temporaryo sila nga nanirado antes pa man ginserbe ang notice batok sa iya. Sino ka muna? November 25. Sa November pa ka muna sarado? 25. November 25. Anong plano niyo subong? Masukset ko lang. So, kanto kami lang. Saan ako makadto, ma'am? Sa City Legal? City Legal, sa Treasurer. Sorry ba, may dismal ko. Nga wala kita kabayad, ma'am, sa malawin nga binula. Tinuig na, ma'am, eh. Kung ma'am, laway negosyo di ha? Medyo nilaw, walang lakas. Wala naman kay ina sa iyang stall si Alan Peña Florida nga occupant sang isa pa ka stall nga wala nakabayad sang utang. Ginsiling sang iya caretaker nga nangita siya sang paagi agud mabayaran ang iya utang. Si Haranilla kag si Peña Florida nga naga-occupy man sa mga stall sa Manukan, ang tubtub karon wala makabayad sang ila utang bisan pa tinuig na ginasukot kag gintagaan sang kahigayunan sang syudad nga maka-operate pinaagi sa compromise agreement. Sa records ng City Treasurer's Office, nagalabot sa masobra 1 million pesos ang kabilugan nila nga utang. May 14 tanan ka mga stalls nga may delinquent accounts o kung may mga balayran pa sa syudad. Nakasaad sa notice nga may 15 ka adlaw para mabayaran nila ang minimum nga tig 25,000 pesos nga utang humalin Disyembre sang niligan nga tuig kag ang bulanan nga renta sandig sa napermahan nila nga kasugtanan. Kung mapaslawan, ipatuma na ang pagpahalin sa ila sang syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.